Sa number 2, Bacolod City Legal Office ang mag-issue sa final notice to vacate sa masobra 50 ka mga nagapuyo sa kilid sa Mambulok Creek. May report si Nico Delfin. Temporaryong aginuntat anay sa Department of Public Works and Highways ang pagpadayon sang revetment kag floodwall project sa kilid sa Mambulok Creek sa Barangay 2. Inibangod nagapabilin pa ang mga wala ma-demolish nga mga pamalay nga malabot sa ilang nga proyekto. May system na nagawa ang DPWS that would extend hanggang doon sa bridge sa Alondong Bridge. But siguro mga around 200 meters pa ang kulang. Because yun nga, nailan yung budget? The budget, the total project ko si 16 million. Gani sumugod-buwas na tala na man nga mag-issue sang final notice to vacate ang City Legal Office sa masobra 50 ka mga pamilya nga nagapuyo sa kilid sang sapa. At mag-prepare na kami demand letter para matagaan na sila namon notice to vacate. Kag next week ma-convene kami sa local housing board para kung hindi sila mag-vacate voluntarily, we have no choice but i-demolish sila naman. Si Richel Harabelo, tinuig naman nga nagapuyo sa kilid sang sapa. Handa siya nga magbiya kag voluntaryo nga ipaguba ang iya balay kung matigayon nga mabuligan sila sang syudad. Pinagi sa Bacolod Housing Authority nga makaangkon sang duta sa relocation site. May ayaw kami sa city nga tagaan kami relocation nga may sakto na kami bala nga pala tindugan sa mga balay. Kung inang relocation, di inyo luya. Kung din gusto ni Mayor nga tani maski dire na lang bala tani sir nga Ang lapit sa inyo? ang lapit lang sa bala eskwelahan sa lubrahan. Kaina, ginsugura naman sang katapos ng Disaster Risk Reduction Management Office ang clearing operation agud makakas ang nagtambak na nga basura sa sapa. Ang nagbara nga basura ang ginatudlo kabangdanan sang mahinay nga pagwa sang tubig sa sapa, resulta sang pagbaha kung magbubo ang ulan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.